Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Marso 24 tuig 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagini naman sa Aksyon ang Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, Western Visayas may 4 na kakumpirmado nga kaso sa COVID-19. 14 ka adlaw nga lockdown ginatun-an sang gobyerno probinsyal. Sa mga nagapangunang nga balita, National DepEd ginatun-an ang online-based education para sa masunod nga school year. Senior military official kag iya asawa nagpositibo sa COVID-19. Sa balita international, Hubei province sa China natalana nga kakaso ng travel ban umpisa Marso 25. Kag sa aton balita sports, suspension sa hinampang ginpalawig pa sa PBA. Sa balita entertainment, Ronnie Liang gingamit ang military training para magbulig sa mga apektado sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:13. Detalye sa mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:18. Kagaron sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. Ginkumpirmar ni Dr. Marlene Convocar sa Department of Health Region 6 sa ginpatigan nga press conference ni nga hapon nga naglambot na sa 4 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa karon may tag-isa ka kaso na sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod, Gimbal, Iloilo, syudad sang Iloilo kag Hamindan, Capiz. Sa karon padayon man ang ila pagpatigayon sang contact tracing sa mga persona nga nagka-contact sa mga pasyente. Ginanunsyo man ni Convocar nga handa na magbaton sang specimen sample ang Western Visayas Medical Center kag hindi na kinahanglan pa nga ipadala sa Manila kag Cebu. Ginklaro ni Convocar nga ini ang mag-cater sa tanan nga swab sample sa bugos nga Region 6. Natala naman suno kay Convocar nga mag-aabot ang 5,000 ka mga test kits gikan sa Department of Health. Ginatuna naman sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang plano nga pag-implementar sang 14 ka adlaw nga lockdown sa probinsya bilang tikang agud matap na ang paglaptas sang Coronavirus Disease 2019. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, iningin kasugtan sa sinapol nga iyagin pamunuan upod ang mga alkalde sang probinsya sa Negros First Residences syudad sang Bacolod. Ginklaro ni Lacson nga wala pa sang patod ang petsa kung saan uumpisahan ang lockdown, apang mas maayo kung ini ang maimplementar sa labing madali nga panahon. Iya man ginpasiguro nga may nagakaigo nga supply sang pagkaon kag medisina sa probinsya kag magapadayon sa gihapon ang pagbiyahe sa mga cargo sang importante nga mga produkto kag kinanglanon. Dugang panilakson wala man sang dapat ipanik ang publiko bangod ang hulag lamang sa mga tawo ang ilimitahan kung mapatuman na ang lockdown. Sa dugang pangabalita lokal, ginkasugtan sa mga alkalde sa Negros Occidental ang palareho nga oras sa pag-implementar sang curfew sa bugos nga probinsya. Sa sinapol nga ginapamunuan ni Governor Eugenio C. Lacson sa Negros First Residences sa syudad sa Bacolod, iya ginpahayag nga mag-uumpisa ang curfew las 10 ng gabi tuto 4 sang kaagahon. Ini ang pareho man sa oras sang curfew nga ginapatuman sa syudad sa Bacolod. Sa bahin naman sa ginadusong nga 24-hour curfew sa mga minor de edad kag senior citizens, gintugyan sa gobernador sa mga local government units ang pagdingon sa mga pulisa kung paano inipatigayunon. Suno kay Lacson, may magkatuhay nga opinyon ang tagsa ka mga alkalde sa sininga bagay.
Nakompeskar naman ang 104 ka botelya, 37 ka galon, kag 3 katag 1 ka litro nga alcohol sa entrapment operations ng National Bureau of Investigation Bacolod sa isa ka establishmento sa Dalan Galo, Lacson, siyudad sa Bacolod, sinilang nga hapon. Sunod kay NBI Bacolod Chief Attorney Renior Baldovino, nakabaton sa reklamong iya talatapantak na alas 2 ang hapon, kag ginpakita ang nabakal nga alcohol apang overpriced. Gilayon nga nag-test by ang mga otoridad agud maberipika ang among report. Tak na alas 4 sang hapon sang natigayon ng entrapment operation kag sunod kay Baldovino, sobra sa pilo ang presyo sang alcohol nga ila ginabaligya. Ang presyo sang 250 ml nga alcohol ang yara gid lamang dapat sa 40 pesos apang sa among nga balaligyan nagdangat ini sa 90 pesos. Ang nadakpan ang mosanday na Net Cabillas 45 anyos, Crystal May Cortez 27 anyos kag Simi Celeste 32 anyos tanan sang barangay Tangub siyudad sa Bacolod. Ang tatlo pasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 7581 ukon Price Act. Ipaidalom sa laboratory test na recover agud mahibaluan ang matuod nga alcohol content sini. Dugang pa ni Baldovino kung hindi matuod nga 70% ang alcohol nga ginabaligya dugang nga kasong pag-aatubangon sang managkaladakpan. Ang entrapment ginupdan man sang Department of Trade and Industry. Sa katapusan nga balita lokal, padayon ang trabaho kag koordinasyon sa PDEA Regional Office 6 sa iban pa nga mga law enforcement unit angod sa mga ginapatigayon nga anti-drug operations paagi sa Regional Tactical Operations Center sa pihak sa mga nagapadayon nga problema dulot sa ginakabalakan nga COVID-19. Sunod kay PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanayon, apisar nga kansilado ang ilang mga palaabuton nga mga aktibidad kaangay sang Regional Oversight Committee deliberation angod sa Barangay Drug Clearing Program sa bulan sang Abril. Padayo naman ang ila ginahimo nga documentation sa mga ginapatigayon nga interdiction operation sa palibot sang region. Dugang panitan na yon, pila ka mga K9 units agent ang ginpaidalo man sa home quarantine matapos malakip sa listahan sa mga persons under monitoring kon PUMs bangod sa ila exposure sa kargamento kag mga pasahero samtang nagapatigayon sa nga routine check-up sa mga airport kag seaport. Dugang pa sini, determinado ang ila tatapan sa pagpatuman sang ilang mandate ilabi na sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Ginhingyo man sa PDEA ang bulig kag kooperasyon sa publiko pagi sa pagtener sa ilang mga pulian kag pagsunod sa mga regulasyon nga ginapatuman sang gobyerno. Namon nga mga activities halin sa nag-announce diri si Mayor nga lockdown gin-hold na lang anay namon. Pero ang sa opisina may duty OD gyapon sir ang compliance section para sa mga dangerous drugs. At ang last namon nga nangin operation was with Aklan. Pero the rest gid kami sir sa babaw sa head office. Ang kabahin sa pagpahayag ni PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanalion. Hudas sa balita, hudas sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga kaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga. Radyo Philippines Standard Time, alas 6:27. Kagkaroon salita na sa aton mga nagapangunang nga balita national. Ginatunan sa karon sa Department of Education ang pag-usar sa online-based education para sa masunod nga tuig bilang contingency plan para sa pila ka milyon ka mga estudyante in kaso nga ang COVID-19 crisis ang magpadayon. Suno ka Education Undersecretary ni Pomoceno Malaluan nga information and communication technology-based adjustment ang posible himuon bilang major feature sa pagtudlo kag pagtuon. Apang may pila ka mga manunudlo ang nagpabutyag sang kabalaka sa among setup sa rason nga may pila ka mga estudyante ang wala sang access sa gamit nga kinahanglanon para sa online learning kag hindi tanan niya ginikanan ang makasuporta sa kabataan sa pagtuon nga yara lamang sa balay. Palayag pa ni Malaluan nga ila na ginalantaw ang pilaman ka mga konsiderasyon apang ginpahayag sini nga mas maayo nga i-testing ang nasambit nga proposal. Ginsuportahan naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang rekomendasyon ni Senator Francis Tolentino nga panugutan ng mga medical school graduates nga magserbe sa public hospital sa pihak nga wala pa sila sang license to augment sa mga health workers sa gobyerno nga among mga frontliners batok sa COVID-19. Sunod kay Duque, ila iga-review ang laing nga ginatumod ni Tolentino nga among Medical Act of 1959 kundi nasaad nga paagi sa authorization sa Secretary of Health ini kinahanglan sa Certificate of Registration ng mga nakompleto sang 4 years medical course kag graduate of medicine bisan pa wala sila sang lisensya kung may magluntad nga national health crisis sa pungsod kaangay sang pandemic. Madumduman, nagpadala sang sulat si Tolentino kay Duque kundi iya ginaproponer nga makaserbe ang bulubanta 1,500 ka medical school graduates kag i-deploy para magsuporta sa mga health workers sa mga government hospitals. Nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka senior military official kag iya asawa. Suno kay AFP Chief General Palimon Santos Jr., ang senior military official kag iya asawa ay naka-confine karon sa Viluna Medical Center sa siyudad sang Quezon. Ang military official ang mayara sang travel history sa wala ginhingatlan nga lugar kag sadtong Marso 15 lamang ginadmit sa hospital. Sa palayag naman ni Santos, nagapati man sila sa proper medical management sa pihak nga asymptomatic ang military officer. Sa karon, padayon pa sila nga nagapabulong sa hospital kag ginasunod man ang mga protocol nga ginpatuman sa Department of Health. Sa katapusan nga balita national, nagpatag si House Speaker Alan Peter Cayetano sa ginihimo nga photo opportunity kadungan sa special sessions ang Kamara nga ginapakamlaot sa mga netizen. Sunod kay Cayetano, wala nila komparar ang ila kaugalingon sa health workers sa bayo. Sa tuyo nga luyag lang nila ipakita ang importansya sang community quarantine agud matapta ang COVID-19. Sa opening speech nga ginpatayan sa special session, may kangtanan sa paghatag sang puder kay Presidente Rodrigo Duterte nga magdeklarar sang state of national emergency kag iban pa nga special powers agud pakigbatuan ng COVID-19. Ginpahayag ni Cayetano nga madamo nga Pinoy ang wala nagasunod sa social distancing nga kalakip sa ginapatuman nga enhanced community quarantine sa Luzon. Si Cayetano
Executive Secretary Salvador Medaldea kag iban pa nga miyembro sang Kamara ang nagpakuha sang litrato nga may uyat nga poster nga may mensahe nga nakabutang, "Together with doctors and frontliners, we went to work for you, so please stay home for us." Una sa balita, una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:31. Detalye sa mga nagpangunang nga balita, international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Sa detalye na sa Balita International, ginpayag sang Health Commission sa Hubei, China nga ila nagkakaso ng travel restrictions pagwa kag pasulod sa probinsya umpisa Marso 25 wala lawot sa syudad sang Wuhan nga among lugar nga ginhalinan sang COVID-19. Ang travel restriction pagwa sa Wuhan nang ipatuman naman sa Abril 8 kag ang mga tawo ang posible makagwa depende lamang sa ila sini nga health code. Madumduman ang syudad sang Wuhan ang ginpidalom sa lockdown umpisa Enero 23. Kag sa atong balita sports, ginpalawig pa sa Philippine Basketball Association ng suspension sa ilang hinampang. Sa ginpagwa nga pahayag, magapabili ng suspension matapos nga napaso ang original nga game suspension nga dapat tugtub Biyernes lamang. Base sa memorandum order ni Commissioner Willie Marshall. Gin-extend sa 2 pa ka semana sa Office of the Commissioner ang tanan nga practices kag iban nga mga aktibidad may kang tanan sa paghampang sa basketball. Samtang wala sang game, gina-share naman sa mga PBA players ang ila kalingawan sa tagsa nila ka mga puluyan upod ang ilang pamilya. May iban nga nagahimo man sa tikang agud nga makatipon sang donasyon, agud ihatag sa mga mas nagakinahanglan pati na sa mga frontliners. Sa ato naman nga balita entertainment, voluntaryo nga nagpangalagad sa karon si Ronnie Liang bangod sa nagapadayon nga COVID-19. Naibaluan ang actor-singer nga si Liang ang nagpaidalom sa military training kag isa ka army reservist ang nagavolunteer sa karon pagi sa pagsukat kag dulong sa mga frontliners bago nagapadayon man ang community quarantine sa Luzon. Suno pa sa singer agon malipatan sa makadali ang problema, iya ginaharana ang mga health workers nga ila ginasugat ka ginadulong agud bisan papaano maibana ng ila sini nga kakapoy. Palayag ni Liang dako ang respeto kag pagtan-aw niya ilabi na sa mga doktor, nurses, pulis, militar kag tanan nga ginpili nga padayon maghatag sang serbisyo sa publiko. Naibaluan nag-intra sa Reserved Officers Training Course sa college kag nag-intra sa Army Reserve si Liang tuig 2018. Nagligan nga bulan gin-promote siya bilang second lieutenant matapos magpaidalom sa training sa Armor Division sa Camp O'Doniel sa Tarlac. Sunod kay Liang, iya na kompleto ang Mechanized Infantry Operations Training kundi gin-train siya nga mag-operate kag magmaneho sang Army tank. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:39 kag inyo pamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga balita dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Marso 24 tuig 2029 o na 20. Saluhat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag naman si Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.